Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, naga-issue sang peke nga mga lisensya ginpandaman sang LTO. 26% sa mga nag-register pa lamang nabakunahan sa COVID-19 vaccine. Sa balita nasyonal, pagbakuna sa mga empleyado, himuon na nga mandatory. Pag-resign ni Sara Duterte sa ugpong ng pagbabago, ginkakibot sang grupo. Sa balita international, napulo sa 27 kapungsod nga miyembro sang European Union, high concern sa COVID-19. Samda sa sports, duwa ka foreign athletes nga makigbahin sa Beijing 2022 Winter Games, nagpositibo sa COVID-19. Sa balita entertainment, isa ka mall sa Manila magapatigan sang holiday campaign kag fundraising concert kaupod ang pila ka mga sikat nga singers. Samtang sa balita special, mga Christmas symbols kag ambot sinisilingon. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Nobyembre 13, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran, sa atong balita sa lakat sang panahon. Ang Western Visayas karon kag Negros Occidental kay galakip na ring syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tutup kasarangan nga huyop sang hangin gikan aminhan na sidlangan padulong na sidlangan ang mapatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutak las 5:38 kaina kag magatunod naman las 5:18 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tugtub sa 32 degrees Celsius. Ang taob las 16 karon sa gabi samtang ang hunas ala 1:32 naman karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning. Mga agaliwat and welcome sa Aksyon Balita Morning Edition mga ka-aksyon. Good morning dira sa aton. Sa mga naga-monitor bala sa aton nga Facebook bala no, pangabay lang kung pwede ma-share naton ang aton nga FB live no. Yes. Para daw medyo kwan subong daw medyo may mga naman daw gin-hide ginawa ato. Di ba? So muna nga ang iban niya siguro ang iban naton nga mga usual naga view sa aton daw hindi nila makita no. Yes. So, ang napangabay natin kamo nga mag i-share ta, Share, no? share. Please like and share. Like and share, no? Para nga mas madamo kita sa nga malambot naton nga mga ka-aksyon, okay? Oo. Kay doon na gano'n, no? Liga to ga 100,000. Kaya subong 21,000 pa lang. Kag tungod sa kuan may mga rason ina to. So, request lang no sa aton dira nga mga-aksyon o sa mga taga EFC dira. Energy Funds Club, i-share nyo gid ang aton nga live broadcast. As many as you can sa mga groups dira. Thank you, Gid. Sige, kumusta na kamo dira? Ari na si Kagawad M. Aboso, aragyapo no, ano? Yes. Huwag ka bulag sa Matik. pagbantay sa iyang... Matik na. Actually, nabantayan ka eh. Muna. Oo. Bisan si inyo ni Duran ko tanaw lang na siya. Ako pa siya pa nagani balita sa ako nga. Uni gali yun. Sa kay Wednesday Lim Morales, kay Natnat dira, kay August, kay Abi, good morning dira sa inyo sa Sampaloc, Manila. Kay hada ko na Carol Montoya bla sa National Printing Office, good morning. Yes, good morning Ma'am Carol. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning man. Nalaktawan mo sa ano. Rachel Evangelista, good morning Action Boy. Happy weekend. Solama Barnacha, Sawadika Bacolod. May aga, beautiful people of Bacolod. Gano. Krishna May Treveles, Abay Esperante. Good morning, Ninoy ko. Mo isa naman ka ihada Ninoy ko naman ko. Damo sa mga... Damo sa manog regalo si mo. Damo sa mga regalo sa akon nga mga. Diba no? Kaya ba mo suli na mo? Sa ilalang na yan. Ang nagani, wala takagin maninoy. Kumusta ka na Krishna? Dudugay na kami kita ni Krishna. Masa batigan, magwatigan yung tingog. Yan ka okay lang ka manina. Dugay na may wala actually kita. Sige lang. Sakay
Christine Minias Villalobos. Sige. Standby sa aton nga mga balita lokal. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginapandaman ni Land Transportation Office Assistant Regional Director Attorney Aboso II ang mga fixers kang nag-issue sang peke nga lisensya nga maguntat na sa illegal nga buluhaton antes pa sila madakpan. Sunod ka Hidospan, wala sa ako nagauntat ang ilang monitoring bangod madamo sa gyapon sa mga nagakabaton nga report angot sa mga fixers kang nag-issue sang peke nga lisensya sa rehiyon. Sunod pa kahidospan, ginulat nila nga maaprubahan sang regional office ang pangabay nga mag-deploy sang kapulisan sa ilang opisina nga makabulig sa ilang anti-fixing campaign kag operations. Karon nga adlaw, o kung kapon nga adlaw, ginhatagan man sang LTO Region 6 sang Certificate of Appreciation ang 26 ka personnel sa Bacolod City Police Office sa bulig sa mga operasyon o kung sa ilang bulig sa mga operasyon nga ipatigan sang ahensya nga nagresulta sa pagka-aresto sa mga gin-report nga mga persona. Kasi mahambal sila nga after this, why na? We're still monitoring. In fact, we have a pending request sa regional office nga for a detailed nga mga policemen sa amon opisina. So this is to show that ang aton nga anti-fixing operation is being strengthened, no? Para nga mag-conduct sa another wave of anti-fixing operations. Ang kabayang sampayag ni Attorney Aboso II. Yara pa lamang sa 26% ka mga negrense na bakunahan kontra COVID-19. Sino kay Governor Eugenio Aksyon, magapatawag siya sa meeting sa Martes nga adlaw. Kaupod ang mga alkalde sang syudad kag Banwa, kaupod man ang ilang mga municipal kag city health officers agud makadihon sang tikang kung paano mapasanyo ang pagpabakuna sa probinsya. Ginkakibot man ni Aksyon ang ginaligar report sa Department of Health Region 6 nga may gamay nga porsyento pa lang sa mga manunudlo sa probinsya na bakunahan. Rason nga tala na ini magsapo sa Department of Education agud kumpirmahon ang report para masolusyonan. Palayag ni Aksyon, supisyente ang supply sa bakuna, apang nagatsyutay ang nagapabakuna. Panugyan ni Aksyon sa mga opisyal sang gobyerno nga mangita sa strategiya nga maengganyo ang pumuluyo nga magpabakuna. We will call for a meeting, Zoom meeting with the NOPA Chief Executive and their respective health officers, to discuss on how to improve, ang vaccination rollout natin, kung paano natin mapadasig ang ating vaccination rollout. Si Governor Eugenio Aksyon. Naglambot na sa 144,267 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan nisang 83 kahapon nga adlaw. Sa bagong nga kaso, nakarecord ang Bacolod City sang 25, ginasundan sang Negros Occidental nga may 19, probinsya sang Iloilo nga may 18, Capiz 11, Antique 5, Iloilo City 4 kag Guimaras 1. Nadugangan sang 582 ang recovers nga nagdala sa kabilugan nga 134,179. Sa bagong recoveries, ang Negros Occidental may 315, ginasundan sang probinsya sang Iloilo nga may 183 kag syudad sa Bacolod nga may 84. Ang Western Visayas may 5 karon ka bagong napatay kag nagdangat na sa 3,636 ang death toll. Nagalaom naman si Congressman Greg Gasataya nga maaprubahan na sang Kamara sa palabuton nga Lunes para sa third and final reading ang hagna nga nga tuyo sa pagpahamtang sang mental health office sa state universities and colleges o kun SUC sa palibot sang pungsod. Sunod kay Gasataya, magluwas sa suporta ang ginhimo sa mga kaupdanan sa marubo nga panalgan sang Kongreso. Nagpasiguro naman sang bulig si Senator Joel Villanueva nga ipagasuportahan ang among kasuguan sa tion nga makalabot sa Senado. Dugang pa ni Gasataya sa tion nga isa na
lahi ang mga hagna ang masunod nga trabaho ang tugyan sa Commission on Higher Education. Nagapating kongresista nga ang pagpahamtang sa mental health office sa mga SUC sa kadakong abulig hindi lamang sa mga estudyante nga nagkaka-eksperyensya sa mental health issues kundi lakip na sa mga manunudlo. By Monday, sulod na niya no, for third and final reading sa House, then i-refer din siya sa Senate. No? Ang ining bill na ton, nga mag-establish ang mental health office sa tanan ng mga state universities and colleges. No? Ang kabahin sa pagpahayag ni Congressman Greg Gasataya. Samtang ginapakonsiderar ni General Alliance of Workers Association o kung gawa Secretary General Winnie Sancho ang ipatuman sa gobyerno nasyonal o kung ang paghihimo sa gobyerno nasyonal nga mandatory sa COVID-19 na vaccination sa on-site workers umpisa sa Disyembre 1. Sa interview section firing line, pahig ni Sancho nga hindi lamang hindi dapat himuon nga mandatory tungod subong nga may pandemya, dugang ini nga pabugat para sa mga empleyado. Una din na nasaad sa statements ng gobyerno nasyonal nga hindi kinahanglan pagkakason sa ubra ang magpamalibad sa pagbakuna apang kinahanglan magpaidalom sa RT-PCR test o kung sa antigen test sa ila pagsulod sa trabaho kag sila man ang magagasto. While it is true that vaccination is necessary and we do not encourage people not to be vaccinated, ang tanawon taman na ang ang sitwasyon tubong, I believe that the law should be tempered with compassion, no? Ang kabayan sa pagpahayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho. Sa katapusan nga balita lokal, naglapot naman sa kapin na 20,000 ka mga punulo sa barangay Estefania ang tigayan nga nabukrahan sa COVID-19 vaccine angon sa nagapadaan nga vaccination drive sa syudad. Sunod kay purong barangay Jerry Tingson, wala pa malakip sa mga datos ang pila ka mga residente nga nagpabakuna sa mga vaccination center nga nahamtang sa nagkalain-lain nga mga mall. Dugang pa ni Tingson na matamat na nga nahangpan sa mga pumuluyo ang kaimportante sa bakuna, ilabi na nga ang ila barangay ang nalakip na sadto sa mga lugar na mayara sang mataas nga kaso sa COVID-19. Pagbakuna sa mga empleyado himuon ng mandatory. Samtang kung pag-resign ni Sara Duterte sa hugpong ng pagbabago, kakibot sang grupo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon Aksyon radyo bakolog sa luto sa imo padayon Aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang
ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, bakol. Kay Neil Kanha. Oy, morning sa imo, Neil. Good mo. Teresa Linaha kayaw, mga aga. Ma'am Vanessa Mayo, kumusta dira sa akon nga buddy, Dr. Matt Mayo? Doc Matt Mayo, good morning. Good morning. Good morning, ka plano-plano, magpuli, mamban pro, no? Magpuli di sa Bacolod. Sadya Daw na pwede naman, Kuha naman lang, daw magpuli ka di, daw 5 naman lang kadlaw ang quarantine, Very Tapos, good. 5 na lang, no? 5 na lang. Singkang Airport. Singkang Cebu, sadya man sa Singkang Cebu. Masadya. Dati ning eleksyon sadya kay damo na ginuwan ko na. Mo ginaya basta eleksyon sadya na because you know what? Ining eleksyon, ang eleksyon na siya sa favorite pastime kuno sa mga Pinoy mo. Yes. So na dire mag-eleksyon na ganay mag-kampanya ra di kita mo ni damo di mga maalam ya. Gaginawa di mga alam mga mayob la mga mayob la mga analyze bla. Yes. Mga analyst, mayo sa analysis sang sitwasyon sa politika. Yes. Prong labanda nga iba na da analysis paralysis manaputi pa man pasugiron mo sa kapihan. Gaguluwa ang kape sa baba sang sugid mo, ikal. Galalagsik. Galalagsik ang kape. Kape pa yan, way pa nahimo laway. Kape pa lang yung galalagsik na mo. Sang tikwan, sang speaker kag tikal. Agramo ya sa. Kibasi pa lang maliso itong isa. Oo, kag daw nang nakasindig sa sitwasyon bla. Oo. Ang ibang pastorya mo do tugito sila sa kwan bla. Sa natabuan. Ano gid sila do aid gid sila kon. Do confident sila bla sa kwan. Daw sila bla ang first hand information ila. Daw sila bla ang ginahutikan sa kandidato sa sekreto. Kindang mga sekreto bla. Daw sila ginahati sila ng kabalo. Magsugid bla kabalo ka sang ano. Daw siya lang yung kabalo gid siya. No? Bongga. May ara ko na isa kamigo, kada kita na namo. Nya, kwa kabalo ka nga ang kuan gali na amuni mo to. Hindi, sila ko na siya dahil ko amigo. Kabalo ka amigo, nga sa radyo ako. Ngang tanan nga mga balita, nang ginabalita mo sa akon, nabalaan ko na. Ay, ibang balita mo sa akon, tatlo na kadlaw ka mag-report sa akon Kalain. Na-report na nagali. Taga ba radyo kami Kami ba kami sa Aksyon radyo daw hindi duway lusot nga balita bla nga hindi namon balaan. Ginaisa mo niya part kami maka. Nga daw balitaan mo pa kami. Una sa balita, una sa aksyon kami daan mo. Nga daw balitaan mo pa kuya. Pero kaligis maabot ka wala sa point action boy nga matamad ka wala nga do i-prove mo sa cellphone nga ti radyo ga ano ka sa radyo ka ubra. Ambalo sa ay tuod ka. Ano na mo? Galing iba niya, binla daw, tanan, although kabalo ko sa mga balita, actually mga issues yung nabalaan usually, ay iba niya, binla ka, tanan nga balita, daw kabalo ka. Oo, sa tamaan naman. Yan ang tabo to sa kwento, ang din man, ang ano.
Tiga lagi na report actually sa mo pumunti. Oy man kuya ga. Sila nga daw bandabatian mo no. Pag bala ko na daso naman yang mabasahan ko naman no. Pero magot ano tong tabo sa mo to? Buta si Kon guro to si Aksyon Eden to sila to nag-cover mo. True. Na. So hindi ka matingala may manawag sa imo nga ginsugo ko nga mamangkot sa imo. Hindi lang please sa mga sleeping times. Juvie Monares. Kay John Lastiereng. Morning sa imo John. Kag Robert Roma. Enrique Caballo Subaldo. Oy, ari si Miss Dolores Miranda. Good morning, Miss Dolores. Matyagan ko nagasumba pa siya ito, machimpos mo eh. Siya sa mga leader sa sumba na eh. Bongga. Di pa sauton niya si Yes, kita ko na yung mga uploads. Kita mo yung mga uploads yan. Yes. Kay Wilhelm Cordero, good morning. Good morning ko no kay Rodrigo Salva and Jose Henovis ang Hagimit La Carlota. Thank you so much. With tea. Hindi ka na ito dampi man. Hindi agin, ano ko kayo nag-comment Kay Eric Fernandez, may aga mandira. Kay Veronica Santillan Manukan. Good morning. Good morning sa inyo. Kay Erwin Dicatoria Gonzalez. Si Miss Jinky de Alagdon, ara mangyapon from Phoenix, Arizona. Yes. Po si amiga nga si Raymar, no? Sige. Kabalo ko na pati sa mga amiga. Amiga, ito nagbisita to siya, nagkanto to. Amo na. Oo, nakita naman. Good. Kag Martin Aliling, Raymond Alarcon, anong plead? Hindi ko makuha ng kwan kay kakauto ng Alarcon. Sagal Jr. Siya Sagal. Standby na sa atong mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:23. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, himuuna nga mandatory umpisa Disyembre 1, tuig 2021 ang pagbakuna kontra COVID-19 para sa mga empleyado ang kinahanglan mag-on-site work sa mga lugar nga may madamo na nga supply sang bakuna. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, sakop sa mando ang mga empleyado sa pampubliko kag pribado nga sektor. Ginklaro ni Roque, ang eligible nga empleyado nga wala nagpabakuna hindi man pagkakasun sa trabaho, apang i-require nga magpaidalom sa regular nga RT-PCR testing o kung sa antigen test kag sila man ang magabayad.
Ginpahayag naman ni Aklan na Governor Florencio Miraflores ngayong 1 Nobyembre 16, 2021 hindi na requirement ang negatibo nga swab test result sa pagsulod sa isla sang Boracay sa tanan nga fully vaccinated nga individual. Ang mga turista ang dapat magpakita na lamang sang proof of vaccination sa pag-abot sa isla. Ginklaro naman ni Miraflores nga mga hindi vaccinated kung ang mga isa lang ka dose ang nabakuna ang ginakinlanglan sa gihapon sa negatibo nga resulta sang RT-PCR test. Sino pa sa gobernador, may mga sistema sila nga makadetect sa mga nagahatag sang peking nga vaccination certificate. Sa karon, sino pa kay Miraflores, 94% na sang mga empleyado sa isla ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Samtang ginpahayag naman ni Mayor Isko Moreno Dumagoso nga kung siya magdaog sa pagka-presidente, hatagan niya sa pagtamod ang minimum basic needs sa mapuluyo nga nagalakip ini sang housing, ikaing lawas, edukasyon kag trabaho. Sunod sa pagpahayag ni Moreno nga ini siya ang nagapati sang paghatag sang minimum basic needs sa mapuluyo. Sunod kay Moreno ang ining rason kung nga nga dito sa Manila nag-focus sila sa mass housing nga ginatuyo sa paghatag sang disente nga puluyan para sa informal settlers. Nagpatindog sila sa bagong ospital kag bagong school buildings. Ang presidential candidate sang Aksyon Demokratiko nagpanugan man nga maghatag sang trabaho para sa mapumuluyo, ilabi na ang Duran sila trabaho bangod sang COVID-19 pandemic. Ginsiya pahayag ni Isko Moreno nga siguraduhin niya nga may trabaho ang mga ginikanan. Samtang matuod nga naghatag sang libreng edukasyon, kinahanglan man sang estudyante nga may makaon, kag kinahanglan nga may pamplete para pagsulod sa eskwelahan. Kung may trabaho ang amay kag iloy, makatibawas ang bilog nga pamilya. Ginpahayag ni Moreno nga samtang ini siya magpadayon sang build, isa iya sang priority niya sa pagpatukod ang first class nga public schools kung makumparar nimo sa mga pribado nga eskwelahan kung facilities kag amenities ang pagahambalan. Ginkakibot naman sa regional party nga gintukod ni Davao City Mayor Sara Duterte ang resignasyon kag pagsaylo sa National Party nga lakas CMD. Sunod kay hugpong ang pagbabago Secretary General Anthony Del Rosario, wala siya ihibalo sa desisyon sa alkalde, kag bisan ang pagpanumpa wala man siya napahibalo. Patag ni Del Rosario, may ideya na siya nga mag-intrang alkalde sa National Party apa wala nila ginapaabot ang temprano sini nga pagbiya. Sa piyak nga nakibot, ginklaro ni Del Rosario nga wala ini na-offend kag ginpahayag nga nagapabili na ila suporta kung ano man ang posisyon nga luyag papilian ni Mayor Sara. Samtang mas gusto ni House Majority Leader kag lakas Christian Muslim Democrats President Ferdinand Martin Romualdez nga ang pinakamataas nga posisyon sa pungsod ang papilian sa bagong lang nga miyembro nga si Davao City Mayor Sara Duterte sa 2022 nga eleksyon. Sunod kay Romualdez, suportado sang partido kung ano naman ang desisyon sang alkalde apan kung sila ang masunod ang pagka-presidente ang luyag nila nga papilian ni Mayor Sara. Ginasaligan ni Romualdez nga ipagwa ni Mayor Sara karon nga weekend ang desisyon sine antes ang deadline sa COMELEC sa substitution sa mga kandidato sa Nobyembre 15. Katapusan nga balita national, ginanunsyo naman sa Commission on Elections nga nag-issue ini sang summon may koneksyon sa panawagan nga kanselahon ang kandidatura ni Anay Senator Bongbong Marcos Jr. sa pagpapili bilang presidente sa 2022 nga eleksyon. Sunod kay COMELEC spokesperson James Jimenez, posible subong nga adlaw iserving summon kag ginamulat pa lamang ang proof of service. Dugang ni Jimenez may 5 ka adlaw si Marcos sa paghatag sa sabat halin sa adlaw nga nabato ng summon. Nagligad ni semana, nag-file sa petisyon ng human rights organizations nga nagapanawagan nga kanselan ng Certificate of Candidacy ni Marcos bangod sa kaso sini sa Hulyo 27, 1995 matapos na paslawan nga mag-file sang income tax returns sa makapila ka beses halin 1982 tubtub 1985. Ano mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Besh, nakabakuna ka na? Amligan
ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abanse ka. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule. Manukan. Amo na di kasulod sa akon kung may mga arap kita sa babaw. Erwin Decatorio Gonzalez, good morning man. Kay Raymond Alarcon Sagal Jr. Amo to galin, no? Kay Ma'am Star Mayo, hello back your body, Doc Mayo said. Kay Martin Aliling, may agaman. Kay Maninoy ko Lieutenant Colonel Romeo Vargas, kay sa tanan nga kapulisan dira sa mga Himamaylan, may aga. Kay Maninoy man, Major Wilfredo Benoman. Kag kay retired Captain Joseph Catonina, ang obraya pamati sa Aksyon Radio. Na-retire nagli si Yes, Captain early Catonina? retirement. Okay. Dako, hubin pa man to siya? Oo, kay gusto yung mag-focus sa iya pagka Bruce Lee. Charot lang. Thank you so much, Maninoy, sa pagpamati. Always and forever. Hindi ka na to? Wala na, di may kasulod sa Jean Oiseser, mag-agaman kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Good morning. Marivic Villarante. O, ari na si teacher mo, Romela Ilustre Arevalo. Mayong aga, good morning. Please liog ko da sa mga pato. Teacher Romela, nabuburan ng mga pato? Ay, basi, karon madamo, di may mapa-action di sa amon, ang mga pato nyo kasabad sa dalan. Oo. No? Actually, Pagbasi, kuha nila, madalasa nila. tawagan mo si Teacher Romela. Hello, miss. Action boy, tane. Yan, nagtawag di bala si Shilo na pagbuburan ng pato da. Hindi naman nagagisi mo. Di pagi na lang si mo, para hindi makigan. True. Para hindi makigan, di ba? Pati ikaw maakigan. Ay, nano kung ni mo. Mahuya mo na si Teacher Romela, mag-akig sa ako niya. Ginatagunan ng kuya. Hindi na. Ma'am, glalaki ko na. Rom, nagatawag di si Shelo, nabura lang ang pato da. Tekigan mo, kuya. Ikaw sa akin, perfect. Ginlihog lang, kuya. Bongga, no? I think that would give an idea sa kay Kwan. Kay Shelo, kung himuon. No? Yes, bongga. Text lang ko di kaga... Kung anong alagad si mo. Anong malagad ta. Mama, ang boy tagaan na kada number ni Romela, live lang ko kontak. Amo ni nga mga oras. Ako bala sa pato mo. Never birthday ka, ko bala sa pato. Oo, bala sa pato. Igaling ba sino ang mga pato? Hindi na mabdance yung birthday ko. Gani ko, hindi ba? Or, ano ng lifespan sa pato, ginutdan sa ulo. Ay, di ba kailangan lagan ako nung yapon? Oo, mayroon kami sa una nga. Makibot ka kung gatubo ang ulo. Mayroon kami sa una, ginutdan na ulo kay Leo. Ginutdan na uy, naging siya ulo. Gabi, no? Tapos nagdalagan. Nagdalagan sa kanto sa kawayanan. Kaya ako mangita, hasta mag-aga, nakita. Sarang gyapon, buhi sa gyapon niya. Grabe, no? Kapurting pato yan. I-search ta namin nga muna. Oo, nagtiglawig sa kabuhi. Oo. Torco Jongko, good morning man. Kay Remia Garcia, mag-agaanan. Attorney Rafi Medalya, Boyet Medalya, good morning. Yes, good morning. Migo ko niya. Ato na. Ato ni si Attorney Medalya. Andre Ohuelar, kay... Kadlaw. Ano? Nag-comment? Oo, yan niya. Sige, Romela eh. Yan. Ato na gipakao niya, antes na galing. Ay, perfect. Diba ang nakulbaan ko sa uli, mainit, blas Teacher Romela.
nga butangin na lang to tanan nga pagkaon kay para balon yung mga pato din. O manuto na lang kamo da. Oras ang tigkaon-kaon kamo. Magpanuto na lang kamo be. May kundo way da way kumunda makanda. Nagawlagaw lang mo tos dalan. Kung bored ka mo lagaw-lagaw lang kamo to danay. Pwede ka nang maarbor ko Sadya ang ba? imo earrings silang ni George Serrano. Si Diin. Yeah. Ma'am, kung maglambot 100 ang aton nga viewers, ipaano ko na ipa-raffle ko na akon nga earrings. Share sa aton nga Yes, kuan so ano. 32 may ano pa kamo 30 minutes, 26 minutes. Kung magkatapak lang 100, ihatag ko rin sa imo, ma'am. Yes. Or ano ayo, absent 70. Naraw ko ni. May nag-send sa ako nga TikTok ko. Ang title ya Lolito Go on TikTok. Tapos ang daw pa nila Sara Inarte. Ano naman? Kaya arabla tanong ko din. Sara Inarte. Nalinga ka sa TikTok no. Namin sa TikTok no. Kadamo ka sa mga info nga makuha bla. Oo, tanan kompleto ang mga legit nga info, mga marites nga info. Oo. Ang mga marites mong pertigid sa mga marites. Ay, eleksyon ang pangit sa mga marites. Oo, yes. Ang Kompleto pangit na akong may nakastorya ganun sa ako ng Aksyon Boy. May kapihan na di ko rin sa may somewhere sa may Villamonte. Ara, kakadto ko na. Nga, kung gusto mo mga balita, kadira ka kadto. Standby natin sa aton nga mga balita, dugang nga mga balita. Detalye sa Balita International, napulo sa 27 ka mga pungsod ng miyembro ng European Union nga nagapakatuban sa COVID-19 situation ang may high concern. Sunod sa European Center for Disease Control nga sa ila pagtuon, madasig kag madamo ang kaso nga ma-record sa nasamit nga mga pungsod apang mahuya ang pagnubo sa death rate. Dugang pa ang case notification rate, death rates kag hospital kag ICU admission ang ginapaabot nga magsaka sa masunod nga duha ka semana. Ang nasamit nga mga pungsod ang inalakipan sa Belgium, Bulgaria, Croatia, Czech Republic, Estonia, Greece, Hungary, Netherlands, Poland, kag Slovenia. Sa negosyo, gipalayag sang Department of Finance nga may bago nga pribado nga sektor nga ginapangunahan sang global organization ang nagatan-aw sang posibilidad nga magtanyag sang partnership sa Pilipinas para sa transition sa green kag renewable energy sources. Ang Global Energy Alliance for People and Planet ang nagtanyag sa inisyal nga $10 bilyones para buligan nga mapadasig ang implementasyon sang clean energy projects. Ginistorya naman ni Finance Secretary Carlos Dominguez III ang presidente sang Rockefeller Foundation nga si Dr. Rajiv Siha. Rajiv Shah angot sa posibleng listahan sa mga proyekto para sa Pilipinas nga mahimo mapunduhan sang organisasyon. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 78 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 83 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 39 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment na tala na magpatiyan sa holiday campaign kag fundraising concert ng isa ka mall operator sa Metro Manila sa tuyo nga makabulig sa linibo ka mga live event workers nga nadulaan sang trabaho bangod sang pandemya. Ang Ortigas Mall sa magalansa sang online concert nga Christmas with the Stars kundin makigbahin diri amo sanday Ogie Alcacid, Ian Veneracion, Gary Valenciano, Regine Velasquez Alcacid, Martin Rivera, Jose Marichan kag Maestro Ryan Kayabyab. Sa balita sa sports, ginkumpirmar sa gobyerno sang China nga mayara nga foreign athlete para sa Beijing 2022 Winter Games ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Huang Chun, opisyal sang game organizer, nga duha ka atleta nga may parehas nga nationality ang nagpositibo sa virus kag karon naka-isolate na para malikawan nga maglapta. Una na gipalayag sang Vice Mayor sang Beijing ang pag-host sang hinampang isa ka dako nga pagpanghangkat para sa ila. Naibaluan ang Winter Games pataginon sa Pebrero 4 tubtob Pebrero 20. Balita Espesyal! Happy Saturday to you. Ang birthday man na yan. Ay, birthday na galit. Sige lang bala. Ang tunod ay ang tanto kay Dennis sa bla. Nga kay Dennis sa Ano to yan? Nalipat ko na. Yesterday, amo na Saturday, all my troubles seem so far away. Amo na? Muna yaya. Dapat may segment kita the Action Boy nga may kanta tabisan lang mga 1 minute lang. Kaya palawig na kuno sa live mo. Hagdala na lang virtual ka rolling.
Mag 1 minute kada nga kanta basi iban kita sa ikuan kita ano kita. Hindi mo lang pag naminami yun. Hindi, wala na Hindi. iya. Ang ano lang na Ara iya, na ya. ang tune niya lang niya bala. Amo nang ginaban niya sa Facebook. Bisan lyrics no. Pero kung ikaw magkanta, ya wala. Amo na bala pag kuan bala pag ni, hindi bisan lyrics lang para do para Ayaw mo na. lyrics. Oo. Tilay nang tayo lyrics eh. Oo, ting tune niya. Okay. Himo ang imo mo lang imo ka lang sa original composition mo. Kapoy ba? Hindi na lang. Original composition ka na lang. Kapoy ba? Mo na siya. Sa Facebook. Grabe naman ang detection ng Facebook. Perte sila, ang ilang daw ginkuan ginila bla daw ang istrikto na ginila no. Yes, mahimo na lang siguro do ka kind of Facebook man tapos pag gusto da yung tao. Humanda ka Mark Zuckerberg. na violation naman na ba si iba. Humanda ka Mark Zuckerberg. Please tag me, wo. Jan Acosta, Linda Heroy Imalay, good morning sa inyo. Yes! Kagawad Monica Prudente sa Barangay Nanunga, kag Ma Mercy, good morning. Okay. Deditation boys, aton sa nga Balita Special. Okay, go! Ang aton sa mga Christmas symbols, ligad to, tiyan mo to, ang Christmas tree, ang Christmas cards. Ang next naman, action boy, mga refs. Ano? Ref. Refs, so. Yes. Spell be? WREATHS? Ako pa yan. Very good. Abi ko RETH. Ref. Ako kanina, ko sa RICH eh. Ha? Naanad ko sa RCH. Super shortcut. Actually, do hindi mo ginadiuso sa ato ng mga action. Unless lang kami kung mga ref laying sa mga mga patay? Oo, mga mo nang iba. Hindi lang ref sa ato, sa patay, no? Oo. Ada corona, naman din daw na. Sila, sa iba nga country, Christmas wreath ko na action boy, originally believed to be a byproduct of Christmas tree. Kumbaga, ano man siya wala kung wala kang dahon. Tree, pwede lang siya nga ano lang siya kay dahon apart man siya gyapon sa dira siya kuno ging kuha. Daging kuha to sa Christmas tree. Yes, amo na da action boy. Kaya sa una yang evergreen nga gali action boy yang nga puno wala ang Christmas tree ginagunting na ako na gali nila. Kag sila ginahimo kay di ba bilog na yang breath na. Amo na siyang kuan anong inabutangan nito sa pertahan gani ano kanina panong na? Amo na sa gani. Ref na siya? Oo, amo na siyang sa aton Christmas decor, amo na siyang ref dito. Kaya kiti aton yung syempre plastic, sila yung evergreen. Kag ang ano na kuno ano kanina yan ang nablang ko na kuno under that kuno kinama-kiss ka mo? Ano kanina yan? Nang mayari na di. Mayari na? Mayari na di sa abi ko mo na siya. Mistletoe. Hindi, ano na siya? Hindi sa mo na mistletoe? Karon lang bala. Dali lang bala. Amo gani ko lang kung may difference sila nga duwa. Yes, may difference sila nga duwa. Yes. Kag sa una gali action boy, ang ref, ano na siya gali iya nang hindi siya circle sa una yung panahon, mga 16th century. Triangle. Hindi man. Kay 3 points meant to represent the Holy Trinity. Okay. Christian school. Kag ang circular ang circular shape without an end, syempre action boy, so ano na lang nag-evolve. Nag-symbolize naman na siya kuno isang eternity and the Christian concept sang everlasting life. May kanta na si Dennis naman. Ano naman? Go on, come on, leave me restless. Kaala, hindi mo na siya papritohon, yung ganyan na, di ba pa? Mapahampang ta na sa Mapahampang ta na sa sa EFC no. Tapos sipon-sipon na nila. Come on, leave me restless. Ay, ano na wala paborito, na wala ning kagawad. Ems nga ginagawa mo daan. Kayo adan sa kaya mo na blang. Kayo daan, mabirani karon. Pakanta mo si Mami Ems bla daw mo siya mo duma. Perdiya pa ang kwan. Ang lead singer sa mga banda. Yes. Si Ma'am Cory Vidaha, to siya galigyapon sa Naruis, Narawis? Gali, Narawis, kay wala pa to siya. Mahal ko no wifi. So sa radyo lang siya. Okay. Sana ka mapuli, ma'am. Basi makahapit ka dire. Okay. Ang next section, boy, mga candy canes. Sa kuha na yan. Candy canes. Usually, mga dito sa Germany, kaya ginasugudan, ginigali action boys, sa mga candy canes ni Balahaw. Di ba resemble ni siya sang good shepherd kuno who tends to okay. Walang candy canes na Balahaw na. Di ba ang atong di ako na naging brada na ng ganina ng puti ng kagida putos-putos lang na sang hindi ano ganina material na ng sarofor.
Oo. damo Nanang wala na tila, tayo dulce. Dulce gid ilaya. Yes. Abi ko din ang siguran sina. Dito sa Germany. Abi ko 1970, ang ginsugudar ni Aksyon Boy, isa ka choir master sa Cologne Cathedral, Germany, nga nagpanghatag sang una-una peppermint stick lang tawag. Kay samtang kuno hindi samtang nagamisa kagahod sa mga bata. Okay. Yung tagaan niya during the Christmas Eve bala. Simbang gabi. Kagahod ko sa mga bata. Hindi simbang gabi, kita mo lang simbang gabi. Simbang Kana mass before sa even Christmas. Amo na Aksyon Boy, yung pangtaga niya daw dito na lang kuno dahil nagsugod nga na lang nila ginangot na lang nila nga kung baga ang ginhimo to kuno sang choir master dugin lead yang mga bata nga maghipos so yung tagaan niya mga candies. Yes, tiya mo na ginangot nila sa Good Shepherd. Daw gin-lead niya daw. Daw shepherd siya. Yes. So nagimo mo na ganun din sang candy canes. Amo na kami ara na 1670. May ara man ta na diguro mga candy canes. Galing daw hindi talag bala daw hindi gid sa aton nga kultura sa Christmas tradition. Ang aton diya kwan ng do color brown o wala nga ginasudan na gani sa kanon. Butong-butong? Oo na! Butong-butong! Kulang na lang sa pilo mo. Amo na tayo na. Diba na? Ginasudan sa kanon. Amo na doon ginasudan. Sa kanon? Ang galing na istorya ko na ni mama. Nga kay katamis, mintos mo timo ka kanon. Doon ka laway. Pero sa bur sa kanon lang ang imo. Kaya wala sa ano? Sa kanon imo ka unon. Tota ganun pa natagbi 5 centimos. So na ganito. 5 centimos. Tatag 5 lang na sona. Grabe na. Tatag 10 bla sona mo baka ka sona gani may harapan na butong-butong ka circle na siya sa circular na sa. Tapos hindi siya ng kwan, hindi siya ng do ka sticky bla hindi. Tapos mo kuno yan. Daw kwan siya daw kwan sa bla daw Dulumok. No, hindi mo sa lumok, hindi daw ka fluffy. Hindi siya fluffy. Ano man? Hindi sa fluffy gani. Inano man niya. Inam lang daw ba? Ano kay wala ka bikagi ka, buto-buto. Nanad na ka mo sa mga kuan niya mo nanad na ka mo sa mga butong-butong pero subo nga butong-butong lain na ya. Nagtinuig na sa tiyangge magbaka. Siyempre tig-ana. Oo. Daw ka kapudpod, bala daw mapudpod sa blaya nga. Okay, ito nasig siya ma-break. Daw matunaw sa imo kuan niya. Melts in your mouth. Ang walang nagdisus. Dumari gali. Mga floppy, mo yung mga floppy, kuha na yan ang bouncy. Ang next Aksyon Boy, ang Advent Calendars. Usually dito gid ko na kuno sa dito na kuno sa mga Germany. Kay German publisher ginahalin mong Gerhard lang. Amo gina siya creator gid sang Advent Calendar sang early 1900s. Anong tsura sa Advent calendar na? Ariya, pakitaan ka later. Ay, nalipat ko mag-send gali kay Aksyon L-Ray. Aksyon L-Ray, bas kay ngagaw ka da. Ang una, halinan lang ni sang, gali Aksyon Boy, sang Advent calendars, kay na-inspire siya sang box of 24 sweets nga ginhatag sa iya, sang iya nga nanay. Tapos, dito na dayon nga, kay si Little Gerhard ni kuno na gin-allow lang siyang magkaon one day. Isa ka chocolate. Sa isa ka adlaw hasta mag-Christmas. Tiya mo na 24. Tapos followed by versions of nag-became popular 1920 dito na din ginsugudan. Pero tisubong hindi naman ginaya kaya ngaton niya Aksyon Radio Calendar. Di ba, Nol? Nami gid yung Aksyon Radio Calendar. Wala pa nga kwan pataki balo ka may kwan kita may bago kita nga kwan sa Aksyon Radio Bago ta nga mga kwan. May mga bago kita nga mga pasabog. May launch naton this coming days. Actually, November 15 sa Monday na. Oo. May mga bagong mga bantayan. May bagong mga ipang-launch ang Aksyon Radio, no? Yes. Ipang dinner niya. Ha? Ay, lunch kali. Sorry. Next Aksyon Boy, ang stockings. Actually, hindi sa ato tawag yung medyas na walang sila yati stockings ang tawagin mo. Stockings. Sa ato niya medyas ni Santa Claus. Nga gitawag na sa stockings, be. Ang buta nga. Kaya dagi na stock ang mga kuan, ang mga gift. Amo na. Pinasuksok mo ng stockings. Kaya na yung pag-explain mo na, be. Di kaya mo nga para di-stock ang mga barikos.
Ay mo nga paang legs mo is a gift. Amo, grabe yung explanation mo. So Grabe. para dagi na stock ang mag-gifts ba? Stock. Amo na? Muna sa. Nainis ako. Sige, amo na. Hindi ka na yaklambot. Doon naglibog ako. Doon nagsakit ang ulo ko. Wala gulpi doon. Feeling ko doon ka mong umango sa ako. Ikaw ay kag-research mo. Amo na. Sorry kita. Wala ko ka ano. Wala ko may mahimo. Ba doon, hindi ako makaalis sa sitwasyon. Balo ka, iangot-angot mo lang na siya mo. Nangin tawag sa stockings. Kaya nag-stocks kada mo. Kaya di ba sa Christmas na siya ginagamit? Yes. Ito yung mga gift na nag-stocks. Di ba? Kamu nangin tawag sa stockings. So, mas siling kang nga ginisukso sa stockings because yung legs mo gift ina. Sa? Gift ina siya. Kay? Sa kung sino man na Ay kalain. Next na action boy. Ang next... Dali ka mangkot ko sa imo bla. Aparte na sa ng stockings na bla. Kundi ang mga kabataan ginapagabutang sinasla. Gabutan na sila because ngabati sila ginapagin ang ginhambal sa ila nga si Santa Claus babot dira na ginabutang ang gift, di ba? Kaya sano ka na untat? Ikaw bless na sano ka na untat nga na hindi na hindi naglito. Naglito. Kay kaagi ko boy, aga pa ko nagbugtaw. Siyempre excited ka mo. Kita ko gid si Kagawa, gatitid. Gatitid sa mga medyas. Tapos siya talaga padulod mo na on. So dito na nga mo sa pila ko to man, mga 11 ko sa 11 ko katuig. Butig lang sa tanan. Abot mo sila, o 10 anyos, gagawin na yun. Oo, Ako kuya nga 6 years old pa lang, kuya. Ate kay, tiprano kami ni nagtigulang. Actually, subong kung may mag-request sa akin, nga maghatag ko sang stockings na or medyas man ang tawag diri sa aton. Tag kuya kay basi may isulod po da yan, no? Correct. Perfect. Kami sa una, yabi mo na, no? Mga 4, 5 years old ko. Tungod nga nagapati kami, no? May nagadugang pagit sabon ni istorya, ya. Nya namin pag inaya. Butangan sa dalom sang mga mga grass bala, mga hilamon, butangan mo dal. Para nga daw pag tapak na Santa Claus, no daw kahumok sa tapakan niya. Butangan mo dal sa muna, tapos dekorasyon na. Dekorasyon na may kabi mo na butangan mo niya, hindi medyas. Sako yan. Hindi sako butan yung pardamo. Pardamo? Mo kita sa una. May ginasulod mo ito. Ano mga ginapang sulod? Ang buta kayo pagpadaan ng pag-agat, tuloy ko na dito mga basura ng araw. Isudlan. Isudlan nila basura. Kaya abi nila basura. Abi mo, idinilog lang. Gitpapati kami nila. Nga, butangan mo sa dalawang sa mga hilamon, may mga bato pa na kaging palibutan ng muna. Ano na gani? Naka-landscape. Naka-landscape, butangan mo da. Tapos nga, sako, ipakabit nyo. Kaya parang damo, pag ang gift taling kay Santa Claus. Pati ka na, tingin mo naman, sako, pagka mga basura. Ang nagsugo kilisa mo, kaya bulutangan niya basura. Speaking of sako, nagkadlaw ko. Natak-ana giniguro si Teacher Romela, balya, sako, Action Eden, ang ihatag mo sa akon, kay gutok na daang manok, kag pato, kun midyas. Tapat, gini si Tito Shelo, pag puli, wala na siya palang kanon. Pinasulod na tara sa sako. Ay, kasadya. Di, duwa to tamatag doon sa sako, Ang isa ginaya na kasako, hindi tunga sa sako, isa gidya kasako. Gapasaan ka na sako niya, no, na pato. Dinalin ko yung buta kay silo mo, di mo. Hindi, pag kumuha ta to, kay Tito Shelo, thank you gid sa mga, yung pangatag niya ni Romela. Tapos pagpuli si Shelo, nga kadamo pa rin sa pagkaon sa pato, kaya wala naman ko ito bubura. Ang lain na kung astang bubod padala ni Romela. Ha? Astang bubod padala. Ay, ganun naman. May kamuda bubod, yung hindi na kami dala bubod niya nga. Paabot na sa amon, ihaw. Ay, kasadya. Ay, ang next action boy, pwede pa last na. Poinsettia. Poinsettia. Amo ginayon siya, poinsettia. Red ng color niya nga. Actually, red na sa magda mo nga season. Diba?
Pero diri sa ato, yung siyempre, kaya wala man to dito, kuwan lang eh. Mamo lang na sa'yo. Ng plastic-plastic lang para sa iyong mga friend. Pero may pang chat di bro. May mga... Oo. May lain nga ho. Dotong para sa friend. Nauntat mo ni Mambal. May poinset ya, magita nga ano. Kaya kita hindi abundant sa atin, di ba? Hindi kita. Yes. Bright red leaves, ginaya color ko na Aksyon Boy. Kag ano, during, ga-brighten up na siya. Any room kuno gali during the holidays. Amo na siya, amo na siya. Dahil sa karad, amo na nga season, amo na nga time. Oo. December. December, nagapula na siya. So, Yes, all other days of the year, green na siya. Oo. Bongga, no? Grabe, no? Daw, kahit hindi man siya, no? Tanom. Tawa-tawa, gin si Miss Eden. Sorry, gin sa pangkadla ko nga daw kinanto. Hindi ka... Hindi ka sadya, saan pato? Isang pato kasi sako. Sa sako. Ang pato, ang sako. Bao. Bao. Ma-come into reality, gina ang pato kag sako. The story, sila, no? Ang pato kag ang sako. Start sa story. But the story sa story. Yes. Isa kadlaw nagdala sang sako. Or malon mo ang ginsulod ni Romela ang pato sa sako. Upod sa sako kag upod sang pato sa sako ang mga bubod nga wala na. Pag-abot ni Cielo, namangkot Romela din ang pato. Wala na ato na sa sako. Yung story, no? Sadya, imo na. Sakit ang tiyan ko. Puro hangin. Okay, tiyan mo na Aksyon Boy. Kaya lastly, gali, syempre, Christmas lights. Christmas lights. Yes. Kinanglan may kuha na, may ano ganina, ng PS. Ha? May PS blan na. PS. Na Philippine standard na. Yes. So, kapag maglinupo, kamo early New Year. Ang dami kamos na, It's beginning to look a lot like Christmas. Amo na siya. Kinanglan, ang daman yung ganda ng mga Christmas lights datum. Hindi ko mo hindi, likaw ka muna sa mga apat shin. Apat shin, tatlo shin. Ang ano gali Aksyon Boy, kadali lang. Si Thomas Edison, di ba, nag-invent ng light bulb. Ang partner niya gali nga si Edward Johnson. Amuna siya ang come up sang idea sang pagbutang sang light sa Christmas tree. Si Edward Johnson. Nga partner ni Thomas Edison nga si Thomas Alva Edison, no? Yes, man. Amo na siya Aksyon Boy. Ano na ni si Thomas Alva Edison, di ba? Amot ko may Alba na, Kaya mo na sa daw may Thomas, ano si ni Lailani? Ano yung spokesperson sa PNP? Si Sir Alba, kag si Miss Lailani. Grabe, no? Doon ka foreign, gali ang ano. Oo, I think Thomas Alva Edison. Doon nakabati ko na. Oo. Jessica, ang kilala kong Alba, yan siya ang kilala, si Jessica Alba. Yes. Ano naman, nagkalaula na niya akong Facebook. Andaman ta ng mga Christmas lights na bakal na bakasyon ha. Kasi mag-early New Year ka mo ba? Palayo lang. Basibla ang feeling tabla kung may mga Christmas lights. Iba basid arap ata sa imbis na Christmas na tarap ata sa Fire Prevention Month. Oh, true. Kuha na nagali lang mga atons ng PFP sa reminders. Na andam gid. Bayaran na sa may anak na sa nga natanaw kada nga PS basta PS kuha na sa mo product standard. Product standard. Abi ko na Philippine standard, product standard. Philippine standard time. Okay. Sige. Kaya mo na siya Aksyon Boy. Merry Christmas! Merry Christmas everyone. No, dali na lang, no? Ay, pwede na tayo tapos naman ang pista na tayo. Si Jo Maritza nagwa na, way pa? Giligad. Giligad. Siding na sa mo na sang November. Okay, respeto mo sa... Yeah. So, sa dalan, happy weekend! Ari karon si Kwan, si Lacson pag si Soto. Si Diin. Ari no, sa Kulod, sa Negros. Okay. Masaka di sa sakon. Wala sila. Sige lang. Sige, standby kita sa Aksyon hotline. Upod ka Aksyon Art tayo po. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,